Hello guys, mayang hapon sa tanan. Narin naman ta sa vlog ni Ladlad, ang vlogger pero lain ang gaistorya. Idi wow. So subong guys, arita sa prasa sa Pigkawayan no para mag-witness ang aton nga light up kag aton nga fireworks. O diba tungga December na guys. So nag-light up ng iba nga munisipyo no. Syempre makalugi ba ang banwa naton ang Pigkawayan. Sus! Kita pa ba mga padayaw daan ta diba? So gatingala ka mo guys no nga early pa lang diba light up man eh. Kasi may pa-contest pa sila ang hip-hop dance competition. So mag-showcase naman ang mga taga-Pigkawayan no sang ilang nga talent no. Wow, abangan nato ni guys. So ang event naton karon is hosted by ang inyong host for all season nga si Ma'am Maribel Castillon no. Babes, may bayad niya. Tapos nag-welcome address si Ma'am Shad Tejada no. Si Ma'am Shad ni ever supportive gyapon sa mga local talents sa Pigkawayan. Tapos ari ang Mitpapan Elementary School sang ilang ukulele ensemble. Wow, ka-cute sa mga bata. Kag syempre arapot ang music arts sa Pigkawayan National High School. Siyempre, nag-start na ang hip-hop dance competition nila guys no? May tatlo ka grupo nga mag-compete subong. O diba? Tatlo ka grupo so wala may mapildi subong puro daog. O diba? Astig kayo no? Makamis ang mga event nga mo sinino ni mga saot-saot. Pati itong mga folk dance ang dati no? Makamis. Mga dance sports, mga field demonstration no? Nami ng mga time dati nga ginaguyod ka sa parents mo palakat sa plaza kaya matanaw ka mo sa mga musini nga events. O diba bungga kayong mga talents ang aton nga banwa no, mapasaot man, kanta, banda, maski din pa mo pang baslak na iya damo na sila talent mga tikalon daan. O diba klaro kayo, bata pa lang kakinding-kending no, ikending-kending. So excited na ba ka mo makita aton nga light up karon kag syempre may pa fireworks pod no ang aton nga LGU, diba ka bungga ibagit ang mga pa-events ang aton nga banwa sa pang no. So are na guys si Mayor, syempre na isurya-surya siya dire kag isa pa mangatag sa regalo. Wow! So ang regalo nga pangatag nga hindi lang para sa mga bata no, pati po sa mga malam naton. O diba? Sana all. Harap po naton mga members ng Tribe Bureau, BFP, PNP kagang BJMP. So gadulom guys, gadamo ng tao no. Excited na gid ng all sa paregalo ni Mayor kag sa aton nga light up kag fireworks. Wow! Sana all. Jollibee. So lipay kayo mga kabataan no. Sana all gid ay nakatilaw sa Jollibee. Kami lagi wala nyo kami kitagaan sina ma'am, sir. Joke lang. So thank you gid sa aton nga LGU no sa paghatag sang kalipayan sa aton mga kabataan kag sa aton mga kamalaman. Padayon lang ta hatag sang kalipayan no sa aton mga kasimanwa. Ari aton mga counselor no sila Ma'am Shad kag si Suon, Counselor Bokbok Lopez no. Kita sa ilang mga nawong guys nga pati sila happy gid sila mag-serve sa aton nga mga kasimanwa. Kag balaan nyo ba guys nga damo pud nag-sponsor sa mga libre nga pagkaon, mga balloons, mga toys, mga tanduay, syuktong, kulapo. Joke lang bitaw. Pati mga counselor na to nga iban guys no nag-sponsor pati ato mga business owners no. Para ni kay Ma'am Almayra, ang Farmasya Almayra. O diba bungga kayo si Ma'am. Hello Ma'am. Nanghatagid biya ni sila ni Doc sang iya happy sang vitamins guys. So kadamo gid nga maayo nga mga tao diri sa Pigkawayan no. Aring goton candy guys libre gyapon ni ambot nalimtan ko sino nga counselor ang nagpa-libre sini. Tapos may ara pa mga bubble machine no. Diba bungga kayong Pigkawayan daw fiesta lang guys. So gadulom gapalapit na ta sa aton nga main event guys, ang aton nga light up kag fireworks. Yahoo! So shout out sa Office of the Tourism sa Pigkawayan no para sa nga event no. Sir Jepoy, shout outs to you. So abangan naton kung ano ang gi-prepare nila para sa aton guys. Pigkawayanon, mga bata, sabayan nyo ako mag-countdown ha. From 10 to 1. Isi-switch natin. Tapos sabay na ang ating fireworks. Okay, sabay na ako ha. 10 9 8 7 6 5 4
di ba? Wow na wow gid man guys ang gi-prepare sa atong LGU no, kag sa atong Office of the Tourism no. Di kita sa na may pa fireworks pa mong, di ba? Sige lang kay karon lagawon tang sa dalom kung ano ang makita naton dito kag kung ano mga spot ang nami papicturan. So kung mingawan ka mo sa inyo balay guys, pwede ka mo maglagaw-lagaw sa plaza, picture, video, banding, o di ba na enjoy gid mga tao. Kag isa pa guys, secure kayo ang atong plaza kay nga ara ang PNP. Hindi lang PNP, may mga bipat pag-duty dira. Kag please lang sa mga maglagaw po sa plaza, hindi naton pagub-on ang aton nga mga kalipayan diri no, mga lights naton. Kag kung ano-ano pa nga ara sa plaza dira no nga makanami sa mata naton. O di ba nami na kayo ang aton nga plaza no. Damo-damo na sang suga, sanag na kaayo. Hindi ka madlukan maglagaw eh. Ang kadlukan mo maglagaw kang ginikanan mo kay magabihan ka naman puli. Mayaw-ya naman nanay mo. Ting ka naman halin nga gabi na. Kita mo ng star sa plaza? Mas star gina sa ulo mo. O di ba maski diin nga sulok ka sang plaza guys, nami na kayo, sanag na kayo. Damo na gaigpat-igpat nga suga guys no, daw mata sang nakakras sa imo nga gapakyot. Nami na gid lagawan guys kag magbanding diri sa plaza no. So kung maski taga-diin ka man, kung wala ka mo triplagaw ka mo diri sa Pigkawayan kay damo sang nami nga tanawin. Oy weng shoutout to Santonis Function Hall. Tapos damo na di ba guys, so enjoy gid ang mga tao kapa picture. So pili ka lang kung din mo type magpa-picture guys no or magpa-video no. Oy shoutout Charis Food Hub. Te ano pa ginahulat mo da, lagaw ta sa plaza. Uy kung nakita nyo mga nawong nyo diri sa video, comment ka mo sa dalo makay shoutout ta ka mo liwat. So di ba pati si Sir nalingaw siya sa mga lights guys. Hi sir, shoutout to you. Serious man yarn oy. Syempre kung na-enjoy sila, syempre kita po na-enjoy po ta. Salamat Pigkawayan na sa pagpanami sa atong plaza. Hello Egon and Pepa, shout out. So guys, sa diri lang vlog ko anay guys sa kay maluto pagid ko sudan gap ina. So sa diri lang no, o, di ba bungga kayo sa lang isa diri sa Star. Hoy puli na diri mas star ng ulo mo sa akon karon. Damo naman ginikanan mga ugtas kay garlagaw sa plaza ila bata. So guys, hindi nyo paglimtan na i-like, i-subscribe amon nga YouTube yapon no, i-share na to ng video, i-spread na to ng good vibes guys. Lingaw-lingaw lang ta. Bye! So ari aton nga mga shoutout no, kung wala ka mo dira, so pwede ka mo mag-comment naman dira kag para i-shoutout ka mo next video. Kag guys, hindi nyo gali paglimtan i-like and share tong entry namon sa Christmas composition contest no ni Sir Miko Music. Kapod ko tito si Mark Jason Eliomar nga taga Pigkawayan ng yapon na dati ibagit talent sa Pigkawayan no. So guys spread the good vibes. Goodbye.